Ginalauman ang pagdugok sang linibo ka football fans sa Texas, USA. Bangod, tuwa sa mga syudad sa among state ang nalakip sa mag-host sang mga hampang sa prestihiyoso nga FIFA World Cup 2026 sa Dallas. Siyam ka mga hampang ang balantayan, lakip na ang ginalangkagan o kung ginakalangkagan nga semifinal game sa stadium sa Arlington o kung Dallas Stadium, lakip sa magahampang amo ang Netherlands batok sa ang England batok sa Croatia, kagang defending champion nga Argentina batok sa Austria. Didto man patigayunon ang unang nga semifinal match. Sa Houston naman, 7 ka mga hampang ang ginahulat sang fans. Lakip na ang 5 sa group stage nga nagalakip sang high-profile teams sang Germany, Portugal ni Cristiano Ronaldo kag the Netherlands, kag pagasundan pa sang 2 ka knockout games. Sunod kay Bombo Rufino Pinoy Legarda Gonzalez, international correspondent sa Texas, USA, apisar nga hindi pareho kabantog ang football sa USA pareho sa Europa kag Latin America. Apang talalupang doon ang pagbaha sang fans kunyara na ang hampang. Ginhalimbawa sini ang hampang sang US kag Paraguay kaina kung sa rin masobra sa 70,400 fans ang nagdugok sa SoFi Stadium sa Los Angeles, California. Ginluto sang US ang Paraguay 4-1. Ini ang unang ation halin sang 1994 nga nag-compete ang US men's team sa World Cup nga yara mismo sa Estados Unidos ang venue. Damo diri ang mga football fans diri sa Texas. Damo di mga Latino o kon mga Espanyol. Imagine na subong gampang dito ang Amerika kag Paraguay. Ang Amerika is number 17 seed. Tapos ang Paraguay is ranked number 41. Imagine na 100,000 katao galantaw sa stadium o tuwag ni sa football field sa LA. Imagine na. Kung basketball ganay 20,000 lang tuwag ni maximum sina dira. Po sa soccer sa pustanay ginahambal nila nga madaog ang US. Hindi lang sa game ini, kundi sa ila group nga sila ang number 1. Kaya kung daog sila group, madritso na sila sa round of 16. Alin sa una nagka-top 16 sila. Kalikiti, pag top 16, kontra nila Brazil, kontra nila Argentina, kaperde sila, di manambal katamasa, tag 1-0, no? Tiini sila di, napanguha nila di mga player, mga Latino, mga bakita Latino, ang aragahampang bla sa mga Latin American countries, hindi sa Europa, Latin American countries. Si Bombo International Correspondent Rufino Pinoy Gonzalez nanungod sa FIFA World Cup Update.